Naabtan sang news team nga nagapabulad sa iya nga palay si Manang Evelyn. 71 tanan kasako sang palay ang iya patubas. Suno sa iya, halos 20 kasako sang palay ang iya ginbaligya sa trader sa ilang nga lugar sa presyo nga 13 pesos punto 50 centimos tubtub 14 pesos kada kilo kun halin sa tracer kag 10 pesos naman kun direkta halin sa harvester. Mas barato ini kun ikumpara sa presyo nga ginatugyan sang NFA nga yara sa 20 pesos kada kilo. Kali ay ka man contact sa NFA. Di simple diri ka na lang gid sa malapit sa Kay kun ako lang daw, hindi ko tani kong padrawat mo. Kaya nga simple kinanglanan ka tuition sang bata mo. Mas babor kay Manang Evelyn nga malapit ang baligyaan apisar mas barato ang presyo sa baylo nga ibiyahe pa sa NFA bisan mas mahal kun tani ang baligyaan ay didto. Diri ka na lang gid sa Diba na istorya kami sang miga ko sa NFA to. Tag 20 kuha nila. Samtang sa pila ka mga banwa kaangay isang paviya halos 2% pa lang sa mga humayan ang napanggarab kag ginalauman nga sa katapusan pa sa bulan sang Septembre tubtub Oktubre ang peak sang harvest season. Ato ng mga trader miller, pwede na sila maka-import sa sagwa kag ang presyo dito sa bugas ng ila na ginapasulod diri mas barato na. Kag makaginansya sila sa ila naga-importation. Patag sang NFA wala sang minimum number of sacks ang pagbaligya sang palay sa ila. Apang kung mag-walk-in tubtub lang sa 200 sacks ang maximum nga mabaligya. Sa liwat nga pagbaligya sa NFA, kinahanglan nga magkuha sang farmer passbook halin sa NFA, sedula, duha ka 1x1 ID picture kag certification halin sa DAR o kun DA. Subong nga tuig may kabugusan nga 41,882 ka mga sako sang palay ang nabakal sang NFA sa mga mangunguma. Upod kay Hans Desierto. Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas. Sa kaangot nga balita, agud makapian-pian sa epekto sang rice tarification sa probinsya sa Negros Occidental ginkasugtan sang Kapitolyo nga magpain sang 10 milyones pesos agud ibakal sang palay sang mga mangunguma. Sa ulihi mga kapuso nahimo na lang inito nga okon 5 million pesos nga sunod sa ila i-rolling. Baklon sa 15 pesos kada kilo ang palay. Mas mataas kumpara sa 12 pesos nga presyo sang baklanay sa mga trader sa probinsya. Ang NFA Negros Occidental nagpasalig man nga magbakal sang 5,000 kasako sang palay gikan sa mga mangunguma ara sa 20 pesos kada kilong baklanay sang NFA apang kabus ang budget nga baklon ang tanan nga patubas butang ginaduso sa mga LGU ang pagbakal sang palay.